Mayong agagid sa aton mga viewers subong adlaw. Welcome sa aton nga pagpangalagad diri sa Ilonggo News Live. Subong adlaw, matahom ang tiyempo, wala sing ulan, mainit kag medyo mapalupaang na sa karon ang panahon, no? Kag manami lang kay ang dupoy-dupoy sa hangin tama ka namigid. Anyway, sa aton mga viewers subong adlaw, welcome sa aton nga pagpangalagad. Upo naton diri sa control si Engineer Ruben Panes. Of course, sa aton director sa kay Toto Rex. Kag sa kay partner ko, Bam. Good morning sa aton mga viewers. Subong adlaw, ang aton bisita wala sigliwan kundi ang mapisan nga Chief of Police sa Banwasang Pabia. Nangin kilalain ni siya nga hepe sa Banwasang Aniway, Banwasang Kalinog, kag iban pang Banwa, Leganes. Of course, sa Leganes, nakapangalagad man ni siya. Of course, sa bahin sa first class ka Banwa sang Pabia, siya subong ang Chief of Police. Good morning dira sa aton mga kauturan nga nagatanaw sa aton subong adlaw. Ang inyo abdan sa Kahanginan Art Calsa, supod naton sa siling naton si Major Daji Dilima, abyan naton kag mag-report ini siya sa aton mga kauturan labi na gid sa Banwa sa Pabia kag Kaiping nga mga kabanwanan. Good morning sir, welcome sa aton nga pagpangalagad subong adlaw. Nung Art, good morning sa imo kag good morning sa tanan nga followers kag listeners atong programa, no, kag mayong aga gid tanan. Madamo gid nga salamat. Would like to announce nga may 71,000 na kita nga followers sa Ilonggo News Live diri sa channel. Sir, damo nagawa, no? Hindi kita makita lang diri sa Iloilo sa Pilipinas, kundi bilog ini nga kalibutan makitaan kita. Sir, before kita mamangkot sa mga plano kag mga accomplishment mo sa Banwasang Pabia, ikaw ang primero ginamon nga guest sa subong nga Christmas. Greetings mo na sir sa aton mga pumulyo. Christmas subong December 2. Merry Christmas sa aton mga viewers sa Major Dilema sir. Yes, nung Art, no, una bis nagapasalamat kita sa aton mahal nga makaako, no, kay ti gintagaan ni kita sang maayong lawas, ginubayan sa matag adlaw-adlaw, no, kag of course, no, nagapasalamat kita sa sining inyo programa kag tungod paagi sini mapaalinto naton sa aton nasakupan ang ginatrabaho, no, sang ila kapulisan minti dira sa aton sa Banwasang Pabia, no, kag ginatamyaw man naton ang aton nga provincial director, of course, no, ang mapisan kag silent worker nga provincial director Police Colonel Ronaldo Palomo, kag ang aton of course municipal mayor Honorable Mayor Domitigo mga sang vice mayor kag sang guniang bayan members, no, kag sa bilog nga pumuluyo sa Banwasang Pabia, of course ang aton kapulisan dira sa Banwasang Pabia nung Art. Good morning dira sa abyan ni partner Bam sa kay Congressman Toto Mike Goraseta. Dumduman ko rin sa una sa buhay pa si Congressman Cads. Ano ulit panawag sa Misa di Gallo. Sir, may libre na pamahaw sa may Pabia Church. Ano ulit nga Pabia Church kanina, Bam? Kada aga sinada simba kada Misa di Gallo, may libre nga panisal kag libre nga taho, libre nga puto sang timpo ni the late Congressman Kadyo Gorseta, no, kay palanggaya ang taga Pabia. Amo man nagyapon subong Toto Mike da, amo man nagnimo ni Toto Mike bilang congressman sang 2nd district kag former mayor sa Banwasang Pabia. Sir, before kita magpamangkot sa iban nga mga topiko nga na set naton kag amo ni ginagusto nga mabatian sa aton mga pumuluyo. Sa nagligad nga 2 weeks ago na guest mondire si Major Aranyo, Rolando Aranyo, ang Public Information Officer sa Provincial Police Office. Ginpamangkot ko siya, singkuti, sir, as far as drug-related is concerned, ano ang mga banwa sa karon nga makabid naton sa red tag
o kung makita naton nga daw amo ni subong da medyo hindi man gid na alarming pero amo ni number 1 sa inyo nga survey sa karon. Ginmensionar niya ang isa sa nga banwa amo ang banwa sang Pabia. Can you confirm sir nga ang Pabia damo gid man nga naga exister nga mga droga o kuno makabig naton nga drug related case nga inyo nadakpan recently, Major Dilima, sir? Nung Art, kung basihan mo lang ang operational accomplishments ng Pavia Municipal Police Station, sa sina nga bahin ma-confirm naton ang ang pahayag sang aton nga PIO, no. So with regards naman sa present situation sang Municipality of Pavia, in terms sa proliferation sang illegal drugs, no. Actually nung arts ang nag-assume kita sunod-sunod ang aton ginakandak nga police operations pertaining sa pagbayular sang Republic Act 9165, no. So sunod-sunod nung art ang amon sina nga by bust operation, implementation sang search warrant, no, and among others, no. Dira nung art makita nimo nga ang banwa sang Pavia masiling naton nga isa sa mga gina-confirm naton ang pahayag sang aton nga PIO bangod wala naton or ginpadalma naton nung art ang presensya sang illegal drugs, no. Kag dira naton na dig up kun bala sa diin ini nagahalalin na nung art. Ang pamangkot sa karon nga madamo gid ang drug sa banwa sa Pabia. Nung art isa dira sa mga ginatan-aw naton nga rason nga grabe ang pag-proliferate, no, sang illegal nga droga. Kag kung tanaw naton ang mga profiles sang aton nagkaladapan sa banwa sang Pavia, halos initanan sila nung art ara sa masiling naton nga below poverty line. Below poverty line in the sense nga ang negosyo sang illegal nga droga nung art very lucrative ang ang ginansya o kon ang business nga gina-engage sa pagbaligya sang illegal nga droga nung art. So bali ginakapitalan sang gamay, then ginaginansyahan sang dako, no. Kumbaga nagasugal ining aton mga kauturan nga magbaligya sang illegal nga droga for the purpose lang nga makabatak sa ila pagpangabuhi nung art. Why is it sa tanang nga banwa Pabia gid? Ano imo pagtanaw sini Major Dilima, sir? Isa pa gid sila ka rason ng art nga adjacent lang siya o kon window lang siya sa syudad sang Iloilo. Kag ikaduha, no, ang Pavia napunan ini siya sang mga subdivisions, no, several subdivisions. May ara low cost nga mga subdivisions, may ara medyo high end, no, may ara man nga daw pangmasa. So dira nung art makita nimo kag mabasa nimo ang katawhan sang Pavia international kumbaga. So mabudlay pasahon kung hindi mo pagpadalman ang negosyo sang illegal nga droga dira sa amo na sakupan nung art. Buta malun, sir, nga ang mga nakaldakpan hindi tumandok sang Pabia. May ara kita nung art nagkaladakpan nga taga city, may ara sa iban nga kaiping nga banwa, kag mostly pabiyanhon gid nung art are those personalities nga ara nga daan nga sa lista sang aton Barangay Anti-Drug Abuse Council kag gina-validate naton kag indeed confirm nga naga-engage ining mga personalities nga ini sa pagbaligya sang illegal nga droga nung art. Buta malun nga before ikaw nagsulod dira bilang COP sa banwa sang Pabia, damo na dangalan. Yes, nung art, no, that is why sige-sige ang aton pag-mobilize ang aton nga mga confidential informant. Sang nag-mobilize kita sa monetary considerations. That is why sunod-sunod ang mga information, no. So gin priority naton ini mga dalagko nga mga drug personalities compared sa nagagamit kag nagatawag sini nagakabayo o kon amo nang mga peddler, no, nagapatong lang para at least matapna naton gilayon ining paglapta ng art sang illegal nga droga. Ma-address naton gilayon. So kay konti kon dakpo naton ining
mga users no naga-peddle sang illegal drugs, hindi naton gilayon ma-address ang problema ng art. Ang pagsanyog sa pabiya, nga makabig natin, pwede na ganin ni syudad ng pabiya mo. Ang pagsanyog bala sa isa ka lugar, sa banwa sa pabiya, makabig din mo isa ini ka nag-attribute nga sa diin nagadamo man ang nagagamit sa illegal drugs. Partly no art nagakontribute pag umuwad sa isa ka lugar no. Kaya kung basihan nato ng mga banwa nga mga gagmay, although hindi man natin naton mahambal nga totally nga wala gid sila sang illegal drugs, pero mas madamo ang illegal nga droga kung sa diin ang pagpangabuhi madamo sang tawo, madamo sang kuan sang komersyo, negosyo kaga international ang tawo baga nung art bali ang negosyo sang illegal nga droga ara gid. Sang timpo ni Presidente Digong, purtito, may mga tukang, may mga dakpanay ito sang droga. Way siya nga way gid na mapapas ang timpo ni Presidente Duterte, sir. Nung art ako nga personal nga pag-analisar kag sa akon personal nga pag-observe dako ang contribution sang Good sir. dako ang contribution sang sang correction no o rehabilitation. So isa tani sang kung kami nga mga chief of police maghinon-anon, isa kadako nga makarehabilitate tani sining aton mga drug personalities nga kung ara sila sa sulod sang presuhan, isa tani ka ginatag nila sang makasuggest o kung makarecommend no ang mga chief of police nga ari sa field no art kay nga man ining mga chief of police nga ari sa field ang mga drug operator nga mga tropa o kung mga kapulisan no, halos ang nagakaladak pa namo ng art ang halos ang transaksyon naga-emanate sa aton mga prison institution ng art. So kung matapna naton ang transaksyon dira mismo sa sulod sang prison, especially sa National Bilibid Prisons, ginabawal ang ining mga cellphone nga sila makatransaksyon sa gwa. Kag hindi tani sila pag ululupodon kay dako ang impact ng art kung pag dakop sa ila kag magululupod sila gihapon continuous ang ilang nga transaction ng art. Bottom balon sa to sang timpo ni Digong, medyo kulukalma lang sila. Pag wala na si Digong, balik sila sa operation. Is it correct, sir? Tama ina nung art bali ang ining mga drug personalities naton may kahadlok bangod ang pag-implementar dati sang anti-drug campaign sang time ni former President Duterte. Masiling naton nga may iron hand no. So makita man naton nga medyo may kahadlok ang mga drug personalities, even ang mga iban man nga na-involved no. Dito gin polish gid sang aton former president ang tanan nga institution sang gobyerno kag ang sa pribado nga mga tawo nga nag-engage sa illegal nga droga no art. Ang pabiya bala may mga barangay nga gin-declare nga drug cleared, Major? Ang pabiya ng art composed of 18 barangays, and these barangays are all drug cleared. However, gina-maintain naton inaanong art pagi sa pagpanakop kag pagi sa pag-monitor sang tanan nga mga naga-engage sa illegal drugs bangod gusto naton nga mahilway ining banwa sang aton na pabiya sa illegal nga droga ng art. Why is it nga gin-declare nga drug cleared pro ara man gyapon sa number one ang pabiya sa as far as drug is concerned?
Yes, nung art bali may kuano, may distinction between sa drug free and drug cleared. Okay. So, magsiling kita nga drug free, totally wala gid sang kuano, sang illegal nga droga ang banwa nimo nga gina pangalagaran. Halimbawa dira ang badwa sang Bingawan, no. The sole municipality in the province of Iloilo nga drug free municipality. Kag the first nga banwa nga gin-declare nga drug free. Yes, that is correct nung art. But the rest nga kabanwahanan, mga halos tanan drug cleared nung art, no. Sa aton pa ang mga drug personalities before nga na-submit, no, sa nga dapat i-neutralize, dapat pa i-rehabilitate, no, natapos na. So subong nga status gina-maintain na lang ang pag-monitor, pag-identify sa mga drug personalities in a certain barangay ng art. Bota balon, iklaro na to ni sa aton mga viewers, no, diri sa Ilonggo News Live nga lain ang drug free kag lain ang drug cleared. Ang drug free bota balon totally free ginayaway ginayas ang drugs. Pero mas ligan ang drug cleared, hindi na yan 90% nga free ang ngaway na nag-exist ang drugs dira sa isa ka banwa, isa ka lokalidad, Major Dilema, sir. Tama ina anong art, no? Bali wala ka gid drug affectation, magsiling kita nga drug free. Magsiling naman kita nga drug cleared. Ang mga parameters nga nakasulod dira na comply sang isa ka munisipalidad anong art. Isa sa nag-attribute nga sa din matap na nato ng droga sa exister sa isa ka lugar, regardless kung diin ka man nga highly urbanized o kung urbanized city ka man, kung diin man nga number 1 o kung class nga banwa, ang dako nga role dire amo ang pag-edukar sa mga pumuluyo. Nga kinahanglan educate mo pumuluyo nga amo ning halit sang droga. Nahimo balay ni nga education pattern sa mga kapulisan sa banwa sa Pabia, sir. Yes, nung art, no, dati pa hindi pa kita nag-assume sa Banwasang Pavia ginahimo na ina sa mga previous nga mga chiefs of police kag sa aton kapulisan. Gina-maintain na lang naton ang drug awareness, no, kag resistance education, no, sa mga tanan nga bulutuan dira sa aton nasakupan nung art, no. Dako ina nga bagay nga ining aton mga kabataan, ang aton mga estudyante nga maedukar naton nga ang pag-engage sa illegal nga droga. Dako gid nung art nga mangin balakid sa ila sini mga plano, sa ila mga handom, sa ila profession o kon sa ila pagpangabuhi. Isa sa mga bagay dire ginatanaw na to nga education gid ang isa sa mga rason, no? Hindi lang iya sang pulis niya nga rolyo, tanan nga mga pumuyo may concern sa nito. Pero katanaw nato no, sir, nga may I don't know kung may failure kung wala. Kung din sektor ang may failure sa pag-implementar. Nung art, ang pag-implementar sinisang anti-drug campaign sang time sang aton former president, no. May ara kami ginatawag nga whole of nation approach, no. So tama ka nga hindi lang inirolyo sang law enforcement sang aton PDEA as a lead agency, no. Rolyo ini sang tagsa-tagsa, no. Una bes nung art ang edukar sang aton kabataan nagasugod ini sa panimalay o kung sa sosyedad. Mera kita ginhambal nga ang basic education nagasugod gid sa ang aton sosyedad sa panimalay, especially sa panimalay. So kung maayo ang pag-edukar sang ginikanan, pagtudlo sang ginikanan, ang kabataan hindi gid ini siya maglisa sang ila dalan nung art. Recently nagpatigayon, Ben. Nagpatigayon kita sang sang nabigyan bisyo ato ni sa ka microphone. Recently nagpatigayon kita sang barangay SK election, no. Kag ang akon sa tugon nga panawagan nga before sila mag-apply, mag-file sila sang certificate of candidacy, kailangan drug test sila na, no?
Pero I don't know kung ano ang imo sang Comelec. Pero subong ikaw pabor ba lang nga ang mga barangay officials nga nagdalaog mag-undergo sang tawag naton sining pag-check up o kung anong term nila sina para nga at least mabalaan nga hindi sila waya gamit o kung mabalaan nga hindi sila hindi involved sa droga, sir? Sa pa nung art before magsugod ang campaign period, nangin advocate na kita sina no sa pag or nag-recommend kita sina sa aton Comelec officer nga as much as possible kung pwede naton mapadrug test or pwede ka pa-drug test ining aton mga aspirants especially sa punong barangay barangay kagawad kag SK no nga nagapapili kay dira naton mabalaan nung art kay ti ang barangay dako ang rolyo sa kabarangayan sa kampanya sang illegal nga droga. Sila ang frontliner dila, sila ang nagalista sang mga pwede nila ilista no paagi sa sa barangay anti-drug abuse council nila. So karon kon may involve kita dira mismo sa aton mga barangay official. So wala na kita or wala na sila sang moral ascendancy no madula na. So dapat cleared ang ining aton mga barangay official kag hilway sa paggamit kag pagduso sang illegal nga droga no art. Ang appeal nyo sa to ginpamatihan man sa Comelec? Gin-consider ni Comelec officer. However, nung art, hindi daw mapursa sang kuano sa hindi ahensya. hindi compulsory mo no? Yes, oo. So wala ato ma-push through nung art ang aton gina-advocates no. But hoping nga sa Madason no mangin akwa na ini, mangin compulsory na sa tanan-tani nga nagapapili no, national man o kon lokal nga posisyon sa aton na lugar nung art. Nami amo ni panawagan before tani sa to ingit panawagan nga tanan lang ang gusto magpadlagan sa SK kag barangay kapitan, barangay kagawad. Undergo ka mo drug test. Para mabalaan naton kung sino nagagamit kung wala. Garing that's water under the bridge na major. Anyway, ang pag-proliferate sang drugs sa bahin sang pabiya kagkaiping nga makabanwanan. Hindi lang gagmay-gagmay. Sa una may term na mga sukret lang, mga gamay-gamay lang gid na, no? Subong niya kinilo. Millions. Di na sila nakuha sa ilang mga stock sa imo pag-monitor, Major. Nung art, madugay na kita sa police service, no? More than 20 years na. So before, sang wala pa ning aton na presidente, no? Si former President Duterte, nagyan man naton inang pagpanakop nga compliances lang. Compliance, yes, no? Isa ka sachet, duha ka sachets, no? However, sang after sang iyang termino, madamo sang panglawag nga mga matag-as nga opisyal sang PNP sang aton judiciary no even sa private sector no art. So dito nangin alarma na nag-alarma na ining aton mga uniform service kag dapat magtrabaho na sang insakto. So pagi sa to nung art siguro dako man ang pasalamat sang tanan no nga nagpungko si presidente especially sa kampanya sa illegal nga droga bangod ang kapulisan na doble trabaho na nung art no naga-exert pagid sang Naga-rescue na gid? Yes, oo. Para maka-accomplish ang dalagko kag binulto kag kinilo nga mga illegal nga droga nung art. Ang sa liga dumduman naton bisan diri lang sa city proper sa una diri magsiling kang shabu pinsahon kita no diri lang dampi sa waterfront lang permi no pero subong niya bisan diyan ka lang may ara na nga droga nga nagabaligya ako nagatuhaw no sa una sa siyudad sang Iloilo duwa lang gid ka tawo ang matudlo nimo. Kung hindi diri sa may Bakaw, diri dampi sa may Mabulo Delgado dampi, no? Malipayon. Duwa lang gid nakatawo ang imo matudlo. Pero subong ya, ini body business ani medyo.
Nga nagatuhaw ini man why na kontrol kung man 16 o lang yang may budget amo lang na maka-avail kung may ara giga grupo nga nagatuhaw after sa to nagduluwa ng mga kilala sa una nga mga drug personalities diri sa may bahin sang syudad sa Iloilo kag sa province sa Major Dilima, sir. Nung art, bali, ang aton yung mga confidential informant nga mga kwan man ni sila mga drug personalities man ang iban nga nagagwa sulod sa prisuhan. However, halos ini sa ila nagabag-o man. So kag nakabalos ang kalakaran sang illegal nga droga sa sulod sang prisuhan. So once siya dito ka sa sulod, kag maka-engage ka sa mga matag-as nga mga drug personalities pagid, nagaka-influence ang iban sa ila. So, kumbaga, ang network sang illegal nga droga kung mahina ang imo resistance sa sulod sang prisuhan, dali ka maka-link sang network nga dalagko especially sa Metro Manila nung art. That is why kadamo sa mga new players nga hambal mo sang una nga daw pasimple lang nga gahipos lang gali engage na sa illegal nga droga. Kahapon or last Monday, may isa ako kapulis nga naistorya man, no, kaupod man naton sa organization nga dako ang iya pagpasalamat, no, nga nakuha ang isa ka drug personality sa area nila kay sadto suspitso lang sila nga wala gid magsulod sa ilang nga panghuna-una nga nag-engage kali, no, although may ara sila hint bangod kun mga patay nga oras lain-lain nga motor ang nagasulod, no, hindi mga baguhan. So dito niya na balance ang nadakpan na sang aton nga operatiba nga ang inang tawo nag-engage kili sa drugs, no. Now ang gusto ko diri ipa project na nung art nga ining mga drug personalities may ara akong kaisabalan nga tama ka discreet, hindi nimo mabalaan nga naga-engage bangod ining mga tao nagagamit man sang tawo pagid, no, nga kumbaga kung hindi mo madakpan ining mga trusted person nila, hindi mo mabalaan nga inang tawo gali nga mahipos naga-engage sa illegal nga droga nung art. Ang isa ka illegal nga buhat hindi mag-prosper kung why bans sa mga opisyalis man sang gobyerno. I stand corrected, no, kag pasensyahon mo kita nyo kami sa akon nga lingwahe, pero hindi ni mag-prosper ang isa ka illegal nga bagay kung why ini bans, why connection either sa LGU or sa PNP. Kamusta ang monitoring subong sang sa ninyo sa mga kapulisan? May ara bala na nagagamit? Kung may ara bala ma-connection? Kung ma-contact man nila ini mga drug personalities, sir? Nung art, sige-sige ang information dissemination sang pamunuan sang Philippine National Police, no. Sa akon nga level sa police station, sa akon mga tawo, mayroon kami ginatawag nga Police Information and Continuing Education. No, ako nang PIC namon nga ginatawag. So sa dira nga paagi, dira naton gina-disseminar sa aton kapulisan ang mga pros and cons nga pwede matabo sa ila kung may mga report nga maglabot sa aton opisina nga kung baga base bala may mga information nga sila naga-engage, no. So dira in fairness ang investigation, gina-relieve sila for the meantime sa position o kung sa isa ka station pending sang investigation nga iga-conduct sang ano man nga unit nga maga-conduct sang investigation ng art. So sa aton pa nahadlok na ining kapulisan naton nga gina-move ka from other region to other region sa nung art. May anyway, good morning dira sa classmate ko sa kay Ma'am Newly dira sa inyupi ni siya dira sa may pabiya. Way pa sa karitar? Good morning dira classmate, no? Good morning dira sa kay Ma'am Newly dira sa may pabiya PNP. Kag of course sa aton mga
viewers diri sa Ilonggo News Live. Totoo Leandro, saan kami makainom kape naman? Kay Totoo Leandro Villesa, kay Director Jong Celes. Good morning, sir. Sa kay abyan naton, kumpare naton na Bert Catalonia dala sa Niway, kay Tony Jojo Lotero. Good morning. Ba masadya subong sa Niway, kay medyo ang politika dito, sir, da medyo ginariglo na sila daw ay na kuno away, no? Ginariglo ng mga loksin kag mga mga kontra, no? Anyway, amo man ang gusto sang tanan, importante kuan na maayo lang ang pangginobierno, no? Ang politika agi lang nimo. Si Vice Mayor Jojo Lotero. Si Vice Mayor daw hindi na siguro why sa nagplano madlagan, according sa source nga daw ara sa subong sa legal office sang provincial government, no, sa provincial legal. Anyway, sa aton mga viewers, nag-upod kamo kung katanaw kamo diri sa aton nga programa sa karon. Upod naton diri si Major Daji Dilema. Good morning diri sa kayabyan naton SBP Trimañez sa Banwasang Pabia. Naga-broadcast kita diri sa Pitts Grill, La Paz. Of course, dila sa abyan naton sa kay SB member Idol Fajardo dila sa Banwasang Pabia. Sir, ang baklanay subong yang dakpanay kinilo, no? Paano nila napalusot ni man? Sa una, dumduman ko sini, napalusot nila sa butang nila sa may takon sang sapatos, nabutang nila sa may gatas. Paano nila malusot ining mga taga kinilo-kilo nga ini Major Dilema, sir? Pwede mo ni ma-divulge sa aton? Nung art madamo sang modus, no, sang pagtransport o kon convey nila sang ining illegal contraband nga ginatawag, especially drugs, no. Isa inadi ka mode of transportation sining illegal nga droga nung art, especially dira sa akon sa Pavia nga na monitor namon. Kay kita mismo na nakuha naton ining isa kada kong supplier dira sa Banwasang Pavia. So tungod sang Roro nung art. Roro, no? Yes, very liberate, no, ang pag-transport nila sang illegal nga droga from Metro Manila, then via Capiz, Rojas Capiz. Pero source Manila gidyan, no? Yes, correct, nung art. May ara man kami nadakop one time nga diri naman siya gaagi sa Cebu, no? Via Dumangas naman siya nung art. Roro man yapon. Roro man. In spite ka may kuan, bisan pa nga may kabi ng sniffing dogs, kita lusot man nila yapon. Yes, nung art kay may mga style pagids na sila, like atong naistoryahan naton kaina nga ang iban sila, specifically ang isa namon dira ginabukan nila sang perfume, no, para makalusot ining illegal contraband, especially drugs, no, para hindi makalabuot sang aton nga sniffing dog, no, especially ang ining nagabalantay sa kung ano katandang pulis, mas matanda pa gid ining mga legalista, no? Yes, nagakuan man sila, nag-upgrade man sila nung arts ang ilang akwan nga mga measures nila. Terrible na gid subong, no? Bisan pa nga ang PDEA, pulis, tama kay stricto, lusot man lagyapon. Pero madakpan man sila. Pero imagine, makalispos ikaw 2 million, imagine. Nubo subong minilyon mo, no? Yes, nung art, makita mo sa mga recoveries ng aton nga law enforcement, ang even ang aton nga Philippine Drug Enforcement Agency, no, kadago sa mga recoveries kag binulto nung art ang mga recoveries naton subong. Kasubol naton kay kung tawagan naton ng PDEA, masulat kagid sila. Lain ang pulis nga tawagan mo, si Major Dilema, si Major Daranyo, si Colonel Juristi Garonica, tiksan mo, sir, pwede ka mag-get sa program. Basta may labol sila, makatulang, pero ang tingalan ko, ang PDEA, kinaan may imo kagid siyang formal letter sila. Nga tani, amunis lang, amunis lang rolyo. Nila-ila kini rolyo. Mga amigo ko man ni sila. Mga amigo ko man ni actually, ang public information officer kanina, kasi si Manwa ko man mo. Si Attorney Brad.
Sige sir, imo ko lang bisulat sir. Ti daw medyo protocol no. Ay, why man ko nagabasol siya kay ti protocol nila ni. Pero I mean sila mismo gani mang lihot sa media nga sila mismo mamuni kay subong tamagid ka kuan tamagid ka damo no. Bandong siyudad sa Lilo si Mayor Triñas nagaka-alarma na. Sino na po? Ang inatong mga program daw medyo focus aton laban sa illegal drugs kaya amo ni subong ang kwan amo ning mainit nga issue problema ang illegal drugs damo ini epekto kamusta ang kinawatay da kay bangod ang hindi man ka man mangawat kung sakto ulo mo labanan sa iga pangawat na nakasuyop man kamusta dira ang kinawatay sir sa imong area. Yes, nung art nagbigan nga adlaw, may ara kami gindakop no. Personally nag-confess sa aton nangawat sang kasapatan sang sapat baka. No, bago siya nagdakop, kuan siya na nagagamit naggamit. Personally, sakto nang hambal nimo nga ini sila wala ini committer sang krimen kundi anay magamit kag mismo ang aton isa sa aton mga confidential informant nga halos sa mga cohorts niya bag-o ni sila magpanaka sa kasang balay ng art nagagamit ini anay sila sadto sang wala pa naton ni siya makuha amo nang obra nila so that is why nung art medyo sadto nag-alarma kita sang kinawatay although may ara kita mga na-identified na nung art kag na-file na naton sang kaso kag may na-release na sang warrant ang mostly no sa mga mga suspects rather nga kwan identified na kag ang iban may mga pending warrants na kag ang iban na nung art nga nagasaka mga minors no so madakop man naton galing problematic kabalo ka naman sang protection din sa mga minor de edad nga hindi naton ini sila mapadugay sa aton diri custody so gina turnover naton sa DSWD no art. Why ka kabamo no? Yes, tama ina nung art no kay ti syempre kun kwan ka nakasuyop ka nakakarga ka sang shabu ang imo alertness tama ka taas no tama ang nag-hyper sila ti wala pa na ginatuyo so according sa aton nga informant nga tuyho na sila kuno mga tag alas 4 na kaagahon titulog kon adlaw bugtaw kon gabi nocturnal ni sila nga mga tawo kag hindi lang ya panakasaka sa balay kag kung sakaw niya ka sa balay mo kag madakpan mo siya tendency sina patyo niya ka kung daw may dala sila nga mga gamit may mga armas sila patyo niya gid ka sir. Tama ina nung art no. That is why sa aton mga pumuluyo dira sa Banwasang Pavia, manginvigilan kita kay hindi sa tanan nga oras mabantayan kamo sang inyo kapulisan no. Na amo nang isa naton ka hindrance bangod gina-maximize man naton ang aton nga personnel kag ang aton nga police visibility para at least masakop ang tanan no. Not all the time all sa tanan nga gabi maisa-isa namon kamo bantayan. Syempre tawo lang ang aton nga kapulisan no. May mga filing of cases, may mga seminars ang aton personnel no. That is why kung kisa may ma-vacuum naton ang area naton. But then despite sina ginatingwaan sang aton kapulisan nga makuha naton ang aton trabaho no. Pangayo lang kita sa mga pasensya nga may mga shortfall man kita no art. Ang pulis yan nagapaway nagakatulog sila yung way kakatulog amo ning problema amo ning ilaya nga bintagid. Magluwas ang luwas ang mga kinawatay da. Kahit damo nila subdivision. Kamusta naman ang mga makabi naton mga street crimes dira sa Banwas sa Pavia? Nung art wala kita sang masyado ang mga street crimes kay may mga rakita mga kwano ng force multiplier ka mo dan. Yes, so active ang mga force multipliers naton dira. Wala kita masyado sa mga street crimes, sa mga snatching, wala masyado. Amo lang na no ang pinaka problema naton dira. Actually kung tan-awon nimo ang amon nga crime volume, tama ka nubo no. Ang mataas dira sa Pavia actually ang vehicular incidents naton no art. Okay, ay wenda mo no. Nakaga-contribute sang dako no despite sa mga interventions naton nga ginahimo di kung kaysa hindi ginaton ma-prolong ang disgrasya no human and mechanical nga mga kwan sang vehicular incidents naton naga-occur gid. Would you agree sir nga ining pagpanakop sang mga illegal drugs dira o kon mga
kabig naton nga mga dungol ng mga gabaligya sang drugs. Kinahanglan gastuhan mo gid. Kaya kung hindi ka magasto, hindi mo man isla madakpan. Tama ina nung art, that is why dako ang rolyo sa aton nga local government unit since nga ang resources sa aton nga Philippine National Police is limited, no. That is why akong kaisa kung makachimpo kita sa aton honorable mayor, nag-istorya kita, no, pertaining sa aton campaign against illegal drugs, no. And I'm very thankful also nung art nga ang aton nga local government unit, no. Very cooperative man kag very supportive man ang aton nga mayor with regards sa campaign naton sa illegal drugs. In fact, nung art, no, ang local government of Pavia awardee sa Anti-Drug Abuse Council o kung sa ADAC, no, sa national, regional, municipal, regional and national nung art, no. That is why nakuha ini ni mayor, no, last week yata nagpa-Manila siya para magkuha sining award. Congratulations din sa kay Mayor Luigi Goreseta. Abi mo sa pinaka-apektado gili sa budget mong imo. Yes. Imo nga kuan ang imo nga operating expenses mo. Kay kinahanglan tagaan mo man incentives ang tao mo para makadakop lang sa nga dako-dako lang mga subject. Is that correct, sir? Tama ina nung art, no, ang aton nga kwan, although ang aton nga may MOA sini is not intended for the campaign against illegal drugs, no, but then ginutilize naton ini kung kaisa, no, para at least matagaan naton priority ang kampanya sa illegal nga droga nung art. That is why nagapayo kita sa support sang LGU no, amo nang may dako pagid nga papel, no, with regards sa mga monetary support sa kampanya naton. Despite sang sining mga kakulangon sa resources, still, no, ang Pavia nagahatag o naga-deliver sa mga dakong accomplishments sa aton na PPO nung art. Pila ka bilog personal ninyo da sa Pavia? Subong nung art, tapos ng election, naging pamalik na ang mga na-relieve sa ibang nga banwa nga nagpa-assign sa Pavia. Subong mayroon na kami strength na ang nasa 40. So, yes, so sa 40 sina, may mga na office personnel. May na-detach service pa sa ibang nga unit, no, mga na DS. So ang living body dira nga warm living body nga naga-duty sina more or less ara lang sa mga 30 more or less. Basante ba lang tao mo sa sinakadakubon sa 18 ka mga kabarangayan sa Banwa sa Pavia? Nung art kung tanawon nimo, may ara kami ginatawag nga police to population ratio. May ratio na. Yes, so ang Banwasang Pavia may ara total population o kung registered population nga more or less 70,071, no. Man ang total population. So kung population na. Yes, registered. Wala pa ada ang daytime population ng art. So ang daytime population niya almost double. So kulang ang pulis kung tanawon nimo, but then despite sila nung art, no, gina-maximize nato ang tanan nga resources ang PNP para at least maka-deliver kita sang public safety subdivisions, damos ang mga malls, may mga malls sa Pavia. Ini bala secured, Major De Lima, sir? Nung art kon may mga activities ining aton mga subdivisions, ang aton mga malls, no, may gapalabot sila sa concerns, no, like mag-request sila, no, kay kung sa ila lang hindi naton mabalaan ang mga activities sa subdivisions, no, like especially ang mga private subdivisions. Kay may ara mga subdivisions dira sa Pavia nga hindi dali makasulod ng aton kapulisan, no, like sang Avida. Bisan mag-police visibility nung art ang aton dira patrol, hindi ni nakasulod. So mabangkot pa na dira ang ang mga guards naton kun diin makadto, no, so that is why hindi kita makasulod gila yon kung may mga mag-mobile patrol kita dira sa mga private subdivisions, no. Pero ang like sa mga deka, no, nga daw pangmasa, okay na siya pero may anong rason nila da?
May protocol daw sila nung art. May kuan sila kay amo na daw ang direktiba nila halin sa Metro Manila. Pero kung may problema sa nila kinahanglan pulis, panawag man sila. Yes, nung art one time gani may ginsaka dito ka balay mayo lang kay why man ma-materialize ang pagpanguha. Problema dira kay ti. Problema sila pasulod naman pulis. Partay mo na no kay ti si gusto naton tani mabatsagan man sang tawo dira sa sulod sa Oo, subdivision. natural. Makita nila ang pulis. Oo. But we don't know kung nga amo nang polisiya sang private subdivision. Mayulan na kung wise matabo, pero may matabo gani masinga balaan mong pulis wide. Basulon bla mo na. Amo na gusto na tong klarohon nga mayulan na klaro mo nga may mga subdivision dira nga hindi sila mapasulod. Agod nga ang tao dira naga-star nag-reside dira sa mga subdivision, hindi nyo pagpasulod ng pulis kung hindi makasulod ng pulis. Pasulod nyo na ang management. No? Kay kaluoy man sa pulis, pasulod nyo. Kung gusto sa pulis hindi ka mo gusto. May mga instances kung isa nung art nga may mga discrete operations kami. Gapakilala na kita nga pulis no. Ang aton mga operatiba. Kabudlay magsulod kay ti ginaharang aton kapulisan. Although gayo ginakuha na but kung kaisablan sa trabaho sang pulis kinahanglan nato ng swift action o kung swift reaction sa information. So kung kaisa mapalyang aton operation bangod sa mga hindrances sa mga private subdivisions nga ginapatuman. Kung mo kung may nagapanago galito, malisensya ka pa sa gwardiya. Kung may koneksyon ng kapanago sa gwardiya, ikaw nga pulis, huwag kagid mo. Tama ina nung art. Tama. Amo nang kuan naton no. Ang kuan naton ang ginapananaw naton nga just in case may mga connection sa gwardiya, hindi naton ma-intercept gilayon ang ining mga suspect naton nga ginabantayan. Hindi mahimo totorex ang LGU nga i-recommend sila nga mahimo abi isa ka ordinansa abi pwede makahimo ordinance no ang LGU nga open access ang term open access ang kwan ang police tiko ay crime bislak sulod amuning dapat ani may klaroho no kaya ba mo kung ako nag-decide siya na sa isa ka lugar for example ako na sa isa ka subdivision do kampante ka nga to mamuok tulog mo kaya mga pulis sa galibot Nakita nila may patrol gapling. may patrol da Yes, hindi ko na pwede sulod hindi ka may dali sa sulod sir bisan may imuhan nyo din lang sa yes, kaya ginaharang ka tapos mangkoton ka kung anong purpose. si SBP Trimanyas i-inform na ni si SBP no kay kaluoy man da may plano pa ko tanim sa dramisa sa subdivision na mo para malapitan na kami ni Major Dilema pero magamuna di rin ako ma-star sa araw na lang ko anyway sir ang isa na ka mga bagay nga dapat nato no kay abi mo sir ang sa Manila ang ginahimo nga mga butangan sa mga legalista dahil sa mga pribado nga mga subdivision. Doon naman mo ni sa somewhere in sa Harot. Mga Chinese wala nga gindakpan, pinatok bilog. Subdivision to. Di kung hindi kayo mo kasulod, hindi ka monitor, but tiyang isa ka barangay official, manias mo nga may mga sabula-buli na sa isa ka lugar, medyo dilema, sir. Tama ina nung art no kay ti ining mga sindikato ikapangita na siyang lugar man nga limited ang access sa kapulisan. So amo nang hindi kita ka dali-dali makasulod sa mga private subdivisions bangod sa mga polisiya Manila nga ginapatuman. Kinaniguro patawag ng mga kuno kagmayo na gid ang ako ni sa suggestion sa ang may mga homeowners associations na totorex mo. Kung ako homeowners member da, kung ako gistar da, may mo kami sulat. Oo. Sulatan na mo na ang LGU, kung pwede, maka-request kami sa police police visibility sa amon nga lokalidad.
pwede man na Dr. Rex? Naman sir, pwede na? Yes, we Kabay will pa? take that nung art, especially no sa mga meeting naton sa Municipal Peace and Order Council meeting no. Actually wala ko gina mapinsaran although nabudlayan kami da mag-access ng subdivisions ng mga private no. But then we will take that suggestion nung art. I-suggest lang sa homeowners association da. Kung gusto nila ti, mayugid. Kung hindi sila gusto, di bala sila da. Ano? Ha? Ordinansa gid no? Dr. Rex na. Ordinansa gid kag kinahanglan sila da. Request sila nga may police visibility. No? Kag anybody makasponsor sila sa council eh. Pero ti kunara si SBPet, ako mismo personal chat kay SBPet kung pwede ini kay may mga amigo kita damo susulod mo. Actually gipamangkot to ni sa kay Major Dilema kay may nag-inform sa akon na sinya kung pwede kami da kay kisa hindi naman mabalaan. Mayo na no kung may nagalibot ang gwardiya da pero kung nang tulog ang gwardiya ti pagabot sa pulis. Why na? Nada na. Tama na nung art KT ang hindi man sufficient no Oo. ang mga guards sa mga private subdivisions nga makalibot no. Mas maayo gid nga masudlan sang police KT may blinker no, ang PNP medyo maagbaw sini sa mga criminal elements nga makita nila nga may patrol nga nagablink nga nagasulod nga makita nila no. At least deterrent no. Crime deterrent siya nga hindi magasulod ang mga may malain nga ginahimo nung art. Pagin mo sila sa rason niya. Butan siya sa rason nga hindi makasulod ng pulis. At least rason nga hindi kami mapasulod sa pulis para tayo fair no. Anyway sa aton mga viewers sa Bungadlaw, kabay nga nakahatag kami impormasyon na-focus kami sa drugs kay daw ka-alarming eh. Bisan din ka lang subong. Dr. Rex sa imo to sa Banwa sa Tibawan na palagyo to ang kuan preso. Ano? Nag-surrender na. Na-surrender na? Ano tong status ito man? Ano to siya? Drugs? Ano to siya? May nagwa ganito nga daw intel sa kanusang kwan. Pero anyway, nadakpan siya. Nag-surrender siya. Adlock man siya eh. Basi kung biskarel pa siya. Anyway, Major Dilema sir, madamo gid nga salamat kag nga nagtukod diri sa atong nga programa. Kay anyway sa sunod semana posible schedule namon si Major Aranyo diri kag si Major Sheila Sangrines kay amo to ambal ni Major Aranyo kung pwede sila makaupod sila nga duha kay may programa ini sila sabong sa bahin sang IPPO kag sa city police office no kag para ini man sa palabuton nga Christmas naton nga celebration subong Major Dilema sir. Ang imong parting statement sir kag sa liwat ang imong greetings, Christmas greetings sa aton mga viewers hindi lang diri sa bahin sa syudad, probinsya sa Bilog kalibutan kag most especially sa Banwa sang Pabia Major Daddy Dilema sir. Nung art, thank you good no sa sining kahigayunan nga ginhatag nimo sa sining paagi sulito naton nga mapali ang aton ginahimo kag ang aton dapat pahimuon no. Nung art ang ila local police ang Pavia Municipal Police Station under sa aton pagpamuno no may mga programa pakita sa pag-implementar sa kaninong kagkataway sa aton nasakupan no. Buligin ninyo kami bulugin ninyo ang aton kampanya especially sa campaign naton against illegal drugs mangod ini isa sa mga root cause no sa mga kriminalidad sa aton area of responsibility. Pagi sa pagpalabot ninyo sa mga information no nga ginapa-text ginatawag sa aton mapalabot o kon marespondihan naton gilayon ang mga concerns no. With that nung art kag sa aton mga kaupo diri thank you so much, good morning and God bless. Malabog yung salamat Major Daddy Dilema sir kag hindi na ni tanay pamangkot pa ni kay Major Dilema pero hindi na niya nga rolyo no
daw may gin pang relieve kag may gin reshuffle nga mga COP diri sa may bahin sa probinsya no. I-reserve ko ni pamangkot ko sa kay Major Aranyo sa sulod naton nga pag-interview sa iya. Upo diri sa kay Angel Robin Panes sa kamera kag po sa aton nga director sa kay Toto Rex diri sa Ilonggo News Live kag sa mga viewers amon nga mga 71,000 na sa karon nagatamyaw kami sang Merry Christmas kag Happy New Year. Toto Rex. Dire ka mapa picture kita kay sige. Kay medyo